Hi, maayong gabi sa inyo. Ari tatlo ka importante nga panakot sa pagkaon Pilipino. Una, ang pinaka-importante nga panakot sa pagkaon Pilipino, bugas. May damo nga tinaga sa Hiligaynon para sa bugas, kon ang tanom para ay o kon humay, kon nagaling bugas, kon naluto na kanon, kon naluto pero natugnaw bahaw, kon ibutangan mo itlog kag maluto kalo-kalo. Nagkakaon ng mga Pilipino sang bugas sa pamahaw, sa panyaga, sa panyapon. Kung makadto ka sa mga nasalang restaurant nga Pilipino, makakaon ka only rice. Sang una, nakita kong lalaki nga ginbutangan siyam kabilog nga kanon ang iya plato. Ikaduha nga pinaka-importante nga panakot sa pagkaon Pilipino, langgaw. Hindi langaw, langgaw. Importante ang langgaw para maaslom ang pagkaon, para mahimo ang tuod ng Pilipino nga sabor. Makapreparar ka kinilaw kung ibutangan mo isda ang langgaw. Manamit ang langgaw kung may upod nga serbesa. Makahimo ka man sinamak kung ibutangan mo katumbal ang langgaw. Sinamak ang bantong nga ricado sa lamesa nga Pilipino. Ang ikatatlo nga panakot sa pagkaon Pilipino, patis. Pero may nagalingin ako nulo kay sa Hiligaynon patis buot silingon soy sauce, pero sa Tagalog patis buot silingon fish sauce. Kung makadto ko sa restaurant nga Pilipino, wala ko kabalo kung ano ang botelya nga natusan patis. Simple ang gamit sang patis para maasin sang pagkaon. May tatlo ka importante nga panakot sa pagkaon Pilipino.